Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Kamusta naman mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati kag syempre welcome sa Sabadong edisyon sang This Is My Life. Kumusta? Kay ti weekend, happy weekend na gadaan para sa inyo tanan. Kag yes, welcome gid sa atong sini pagpangalagad iya karon nga adlaw. Kamusta ang inyo paniaga? Ano daw ginakapoy? Tungod nga anong mga ginpanghimo ninyo ginpangkapoy kamo? Sa mga may activity before iya today, siyempre, hindi ta na manigar. Ti kinanglan lang ninyo dira ang pagpulo pahuway man. Gani, relax lang dira. Hana? Kung nakapanyaga na, sulusandig lang, kag magilay-hilay, piyong-piyong gamay, pero palamatin na nag-upod kay Tita Wilma diri sa This Is My Life. Aton mga senior citizen dira, hi and hello. Kamusta kamo? Kamusta mga panyaga ninyo? Anong inyo sudan? Tawi-way kay ngabot panyaga pero tapos karon manyaga gid ko na manyaga gid kaya kinanglan mabudlay kung di takaon pa mo kanabla na so kinahanglan lang gid lagas lang na lagas gid kag sa aton man mga kauturan dira kinahanglan hindi magpaligad kaon ti ikaw yung napaligad ka kaon hindi kay nalipat ko may ginhingagaw na anyway okay lang ina siya na kag sa inyo mandira sa aton mga kauturan samtang kamo nagatrabaho, nagapanghimos, masako sa inyo mga hilikoton sa inyo mga panimalay, ari lang si Tita Wilma nagaupod sa inyo. Hasta alas 3 kita nga magaupdanay. Ang inyo mga linabhan nahingagaw no, na nahingagaw tungod kanami sang silak ni Haring Adlaw. Na manami ang silak ni Haring Adlaw subot silingon mahingagaw gid ina karon mala. Kag magluwas nga magamala siya, pwede pala makapamalan siya para buwas tulutawhay ang aton iya Domingo. Na, makahatag kita malawig-lawig nga oras sa iban nga mga obligasyon naton pampamilya, labi na sa aton mga kabataan, sa aton mga elders, no? Sa aton mga young ones dira. Pasyaran ninyo, pamasyaran ninyong inyo iloy, amay, or inyo lola or lolo, kung ara pa. No, mas nami gid iya nga mapatungda naman ninyo kay tungod amat-amat naman kita nga makabawi-bawi sang malawig nga panahon nga wala kita kita ay in person tungod sang pandemic ining COVID-19. Gani sa inyo dira, no? Sa mga nagaupod iya sa ilang mga radyo 684 kHz sa inyo mga lilisuan, ari lang inyo kubus nga alagad. Kagang ato naman mga kauturan nga nagaupod dira sa Facebook Live, no? Okay lang dira, no? Pag magluwas dira iya sa aton sini live nga pagpangalagad sa inyo, makita nyo pag iban nga mga programa sa Action Radio
live man, pwede nyo da mag-click, makitaan ninyo kung wala ninyo nakitaan earlier, di ba? Kaya mapamatian ninyo mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod, kag ang amon mga matahom nga drama, mga balita man, mga dalagko nga mga balita nga makuha 24/7 from sign on to sign off sa amon news center. Of the man tada sa amon sini website na pwede nyo lang da mag-click gyapon. May radio dra, may transistor radio dra. Log-in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Yes, makitaan kag mabasahan man ninyo ang mga dalagko nga mga balita nga matipon sang Action Radio Bacolod. YouTube, yes, ada man, Action Radio Bacolod Live. Makitaan nyo gid ina dara tanan. Kag syempre para naman sa inyo mga greetings, ara lang gid ang amon sa ni text hotline. Pwede ninyo mapadala din sa atong text hotline. Sa hindi maka-live, pwede gid sa inyo mga cellphone, kung medyo hina-hina ang data. Ara iyang atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa ito naman Facebook Live, arang aton sa ni chat room, pwede man kamo dira makasend sang inyo mga messages. Any reaction sa aton mahatag sa inyo, ma-relay sa inyo nga mga informasyon sa sininga hapon. Since Sabado subong adlaw, siyempre si Tita Wilma hindi magbasa sang sulat. Halin man sa aton mga palingig, mga itag palamati. Ano naman nga mga topiko ang aton siniistoryahan sa sininga hapon. Magluwas sa aton tag sa ka-horoscope. Ano abi Tita Wilma? Hindi kay napansaran ko naman bala. Kaya hambal ko diyan kinanglan healthy lifestyle ta. Ini mga exercises naman. Adala naman na da, tawi, adala naman na da. Exercise, ano pag Tita Wilma, hindi sa aton mga iloy sang puluyan. Kinabi ninyo kay, hindi tuod gin man, mga iloy pamati. Since ara kamo dira, very busy kamo, kay wala kamo obra, ara kamo sa inyo panimalay, bisan may helper kamo kung Sabado kag Domingo, busy man gihapon sa mga obligasyon dira sa aton panimalay, di ba la? Ay kinahanglan man ninyo abi masaya sako kuya Tita Wilma panglaba pang kuskus pang ammonia okay na naya para sa akon hindi kinahanglan talupang dun may naton ang aton tag sa kakaugalingon na di ba mga iloy kinahanglan gid ina na hindi naton pagpatumbayaan ang aton tag sa kakaugalingon kinahanglan atipanon man hindi nga amo na kung kaisa no masiling balang aton sa ni mga partner in life baw abi mo to kadumdum ka sa akong asawa sa dalaga pa baw party ka sexy, very slim, pag pilan subong amon bata, 3, 4, abaw lang tawa ay kay party ka, very healthy na, kay medyo chubby na. Di kung nagsobrahan na ikaw, sobra ka na kadako, hindi na naiya healthy, obese na ka na, hindi ka na natambok naman siling, kundi obesity na obese na ikaw. So, kinahanglan man, proteksyonan mong imo kaugalingon, kay nga, kung obese na gani, ti ano, damo ka na nabatsagon, dugay-dugay, pero istoryahan ta na karon para sa mga iloy kung ano iya nga kinahanglan man ninyo. Kinahanglan man ninyo tunan kung paano kamo not necessarily nga mag-slim, no? Nga mag-lose weight lang kamo, but in good ways, no? Kinahanglan sa husto nga pamaagi ang aton topiko karon. Pila lang ina siya pero I think mapuslanon. Mapuslanon para sa aton. Ilabi na gid kung nagapanindahan man kamo. Hi ho. Alauna 41 na Action Radio Philippine Standard Time. Hindi man manigar sa karon. Kung naman siya ni Action Rex kay inang pagpanghayahay sa natungod sa presyo sa mga produkto sa petrolyo, ti daw wala naging man ni mahimo kundi manghayahay ka maghugot sang aton mga kamumuo kag sang aton sini hawakan sang aton sini mga pantalon kung nagapantalon kamo mga iloy ano gani hug tanay na wallet itawi kun may wallet kun wala pati sinsilyo sinsilyuhon ginatipon na ang mga kabataan subong honestly taga coins mabaton taga isang 5, 10, 25 cents mabaton bisan piso do haluson gani magbaton why that 5 pesos sa 10 pesos magpangayong mga bata subong pero ang mga gagmay nga mga coins
wala na. Ang ginahimo sa mga nanay, ginapang supot, inabala, hindi ba na mga nanay, kiti daw, kay kabugat man sa inyo sini wallet, mabugat sa inyo bag, kung maglagat ka mo. Ting himuon, ta naman subong, ina mga tag 5, 10 cents, isa-isa hunta na, nga maghimo sa 25 ang 5 25 cents, kung butangan scotch tape, pagkatapos, apat sina, piso na, tapos ano, idiyahan ta para mapuslan na naton inasubong tungod sa kamalahalo na sang tanan, tungod sang presyo sang mga produkto sang petrolyo nga apektado ang tanan-tanan, pati ang aton ginabakal para kauno naton kag ipakhaon naton sa aton pamilya. Tama ka budlay-budlay sang aton sa sitwasyon sa karon, di ba la mga anak? Yes, mabudlay pero ano gani kinahanglan dapat nga mag-isa kita kag magbinuligay. Kay nga may posibilidad suno sa report kag sa balita nga nasiplatan naton kag sa nakuha man sang action Radio Bacolod News Center nga may posibilidad nga magalabot iya ang presyo sa mga produkto sa petrolyo masunod nga semana ama kung magdugang iya 14 pesos sa kada litro na sang diesel o kun crudo, 12 tubtob 14 pesos ang igasaka masunod nga semana. Ano na lang kita sini, no? Ano na lang ining pangabuhi, titikiriwi na dan kaya kililiwi na naman ang atong sini nga. Tanan-tanan ay nga mga anak ko, no? Kag wala labot man sa diesel, 8 ka pesos naman ang igadugang sa presyo sang gasolina. Kag 11 pesos naman sa kada litro sang kerosene ang igadugang. Ina base sa una nga 4 ka adlaw nga presyo sa merkado pang kalibutanon, or let's say sa international market or global market na kahapon Friday, di ba? Naghuyang ang aton sa trading. Tindi na masarangan nga mabutong panaog ining sobra-sobra nga pagsaka sang presyo sa mga produkto sa petrolyo or sang petrolyo, no? So, ano ang mahimo sang aton sa Department of Energy? Ti mga bay naman liwati, mga bay naman ang DOE sa mga kompanya sang langis nga kung pwede hagan-haganan nyo man ang oil price increase na masunod nga semana, until there lang man ang mahimo nila mga bay. Wala bang kill kun bala, na? Sharpness kinahanglan ginman, na? Pero gin pasiguro man ni Energy Secretary Alfonso Cuse nga kung supply ang paghahambalan nga ma-short ang Pilipinas, wala tada iya suno sa iya sang kabalakan kay may enough supply ang Pilipinas bisan maglawig pa ang giyera sa tunga sang Ukraine kag Russia. Right. Masiling ka nga may ara iya enough supply. Pero paano? Padayon lang, sige-sige lang ang pagsaka sang presyo sini kada semana. Maano ang pumuluyo? Maano kita? Magsaka ang tanan, diin kita makuha sang inugbaka sa aton pagkaon. Ay, amo na subong mga anak, nga ang Malacañang, ginatunan gidya sang Malacañang ang panawagan nga magdeklarar sang state of emergency bangod sining padayon nga pagsaka sang presyo sang mga produkto sa petrolyo. Tiyan mo na gani hambal ni Senator Bongo gani bisan kahapon nga ginatunan naman sa palasyo sa Malacañang ang panawagan sang presidente nga mapatawag siya special session sa Kongreso o kung pwede nga magpatawag sang special session ang Kongreso para sa pag-suspend sang excise tax sa petrolyo. Kag kabaluman kita kung sino si Senator God, amo ni pinakamalapit, isa sa pinakamalapit, kilala nga pinakamalapit sa presidente, di ba? Nga siling niya, bisan siya, nga niya daw hindi man siya makasiguro kung bala pagapaboran sang presidente ang deklarasyon sang economic emergency. Pero sang pangabay sang presidente ang pila ka mga gabinete, ano gani? Ginpatuman niya or ginpatunan niya ang amo iya
nga issue to hulat-hulat ton tanay. Pero sa pihak sina ginapabutyag naman sa senador nga isa siya sa mga naghanduman nga masuspend anay bisan temporaryo lang ining excise tax or ang buwis sa petrolyo. Pero ang pamangkot, bala pasugtan ang mga economic manager o kung pala pasugtan ina sang mga economic managers tungod may projection na sila nga may ara, yes, insakto na, may ara na sila projection sa tax nga pagkakitaon sang gobyerno this year na amo nang ginalantaw Manila. Ay, oo, mga anak. Pero una man diragin mando man ni Presidente Duterte sa nagkalain-lain ngayon siya sang gobyerno nga tunan gid kung paano mahatagan sabat ining nagasaka nga presyo sang produkto sa petrolyo nga resulta man sang away didto or giyera. Magsiling nga giyera do kada ko dako nagid pero kung away daw okay lang pamatian no. Pero giyera gid siya tawi mo. Giyera gid ya sa tunga sang Ukraine kag Russia. Tigin manduan man niya ang NEDA, no, ang National Economic Development Authority, ang Department of Energy, no, DOE, kag ang DTI, Department of Trade and Industry, subong man ang Department of Finance, kag Department of National Defense o kung DND para nga i-monitor ang pagsaka man sang presyo sang petrolyo kag ang aton sitwasyon, no? Ang aton sitwasyon kag ang sitwasyon man sang duha kag sang amo iya nga mga pungsod, na kay napreparar man sang presidente of course ang Department of Defense nga maghimo man sa gilayon sang nagakaigo iya nga aksyon in kaso nga maglala ang giyera sa tunga sang duha ka pungsod, Ukraine kag Russia. Amo nang siling naton diri sa This Is My Life kami diri sa Action Radio, wala man kita untat sa pagpangamuyo, no? Naghambal gid kita, ako naga-appeal gid sa inyo nga ipangamuyo tagid nga mahatagan na katapusan, no? Ini nagapatunga nga tensyon sa tunga sang duha ka pungsod kay hindi lang silang apektado, bilog nga kalibutan ang makaluluoy ang mga sibilyan didto iya sa ila lugar, na sa lugar gid nga sa diin ginabanatan sa Russia, no, kasubo panumdumon bala na masakit-sakit gid man. Okay, kadtuan naman naton ining sa piyak iya nga bahin ining face to face bala, na face to face classes, ha. Pero sa nakuha ta nga report dugin approve na bala mo, no? Gin-approve, yes, dito. Gin-approve na sang Interagency Task Force kon IATF ang abi ninyo 100% capacity nga face-to-face classes sa mga higher educational institutions nga yara iya sa idalom sang Alert Level 1. Tinghambal ni Acting Deputy Presidential Spokesperson Chris Ablan nga ang pwede lamang makigbuylog o kung mag-upod sa 100% capacity nga face-to-face classes amo ang mga teaching, non-teaching personnel kag ang mga estudyante nga kompleto na ang bakuna. So ang mga vaccinated na mga students na sa college, ang mga estudyante nga wala pa mabakunahan kag hindi pa kumpleto ang bakuna sang mga yara, mga estudyante bala nga yara sa idalom sang Alert Level 1 nga mga area, magapabilin kamo gihapon sa ginatawag flexible nga online classes. Wala naman sang ipatuman nga mga restriction kung nahambalan ang operasyon sang mga student dormitories basta may ara lang sila clearance sa mga natungdan iyang local government units o kung LGU sa lugar, kundiin nasakupan ina. Kaginatugyan man sa HEIs ang pagpili kung ano bala nga klase sang pamaagi sang pagtudlo ang paggagamiton, basta magasigi-sigi lang, payuyon lang ang pagtuon sang aton sini mga estudyante. Hopefully, mangin maayo lang ang resulta, no? Kag syempre kita naman nga mga ginikanan again, no? Luyag man naton ipahinumdum kag ipahinumdum ginaton sa inyo. Obligasyon naton, responsibilidad naton as parents ang pagpahinumdum sa aton man mga kabataan in case, no, nga sa inyo lugar diri sa aton lugar, especially sa Metro Bacolod,
province of Negros Occidental sa kutob sa malabutan naton dira man sa piyak nga isla sang Panay, Guimaras. In case nga sa inyo lugar ma-approve na ining 100% capacity sang face-to-face classes sa mga colleges, ang obligasyon ti is ang naton is ang safety sang aton mga kabataan. I-remind ginaton sila. Nga kinanglan mangin matutom gid kamo no sa ginapatuman nga minimum health protocols amo naman lang na kay wala sa madula sa aton. Kay nga akon pasugtan lang gid naton sila, no? Pasugtan lang gid naton sila sa ilahimon mapagusto ni aton kabataan niya. Man kung makabalik na ni sila sa eskwelahan. Amot kung magambal si tawe makadlaw sila or malipay sila, makabati sila. Man kung mabuyan ni sila balik sila eskwelahan, ay do mga no ni sila nga ginbuyan sa turel mo o hindi bala nan sus excited na sila subong pero sa mga kabataan nga vaccinated, fully vaccinated na sa gihapon mga anak hindi lang naton pagkalimtan sa gihapon ang paghalong ha okay tita Wea. Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time mga ginikanan naton depende sa inyo na iya ha ara ang kaluwasan sa aton mga anak nakadepende man sa aton nga mga ginikanan. Speaking naman sa aton sini mga ginikanan, concern pag naton ikaayong lawas. Kung ang mga ikaayong lawas na naman para sa aton mga kabataan, aring aton Dr. Alfred's Mangustin. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
kinalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips. Hello. Na. Okay, sa ito naman mga palangga dira siya nga naka-online. Abe kay isa-isa honta ka mo mga naka-online dira. Nagsip lang sa we, dali lang kay nga atong tutunulan kabalo naman kita. Ay, sa mga naka-online, salamat gid mayong hapon sa inyo. Inday Christine Minias Villalobos, mayong hapon. Ada man nagaupod man live si Sir Rufino Eragabino from Handumanan. Niya Tita Wilma, I am watching. Yes, salamat gid kag syempre, salamat gid ha. Yes, Sir Rufino Eragabino, hindi ta ka masaba. Okay, na nag-greet ko na kag nakita ko ikaw nga nagaupod ka kay Tita We online. Thank you, good sir, na. Kag kay Fernando Bongbong Narciso, kamusta na ikaw? Sang imo chikiting, no? Mayong hapon lang dira sa imo. Kag yes, kay Hinidino Cadiz, good afternoon. Mayong hapon lang da Jean, kag kay Sir Mileli Oligo, wow. Ara ka na, good afternoon lang dira sa imo, nan. Okay, unahon naton sa abaw. Ma'am Diding Aluhamiento, good afternoon. Mayong hapon action Tita Wilma. Kay Ma'am Annalyn Villa Esther, bot. Check na, bot. Good afternoon ko no. Ma'am Annalyn, good afternoon man and thank you. Roberto Heraposco Caraballo. Good PM Action Wilma monitor kami diri sa Hotoda Handumanan Bacolod. Tamyaw kulang si Councilor Attorney Dindo C. Ramos. Okay. Thank you gid Sir Roberto. Salamat gid na. Natamyaw ya si Councilor Attorney Dindo Ramos, si Councilor Dindo Ramos. Sir Melili Oligo, yes, good noon tawe. Please tamyaw Ma'am Vanessa Stark kag Document Mayo, kay Ma'am Jinky Realagdon, kay Noel Amarca, kay Sir Alex Montesa. Mayong hapon, 79, kag sa batch 78. Kag happy birthday, Romulo Bangkaya, dira sa may bata from Hinidino Cadiz. Okay. Thank you, gid. So, happy birthday, Romulo Bangkaya. Salamat, gid, ano. Kay Zaniv Noik. Ano ba, kay ginrambol mo ang imo na account name, no? Okay. Tita Wilma, maayong hapon. Kapamati kami diri subong sa Barangay Kabakungan, La Castillana. Sa Mindania family, yes, good afternoon Mindania family. Kay nang Jacqueline, gapamatigid sa imo. Okay. Thanks. Daw maulan na di sa amon. Okay sa nabukid, dira sa central nga bahin sang Negros. Nagapulon-pulon ang galom sa kalangitan. So expect nyo gin nga matupa ang ulan pa mo kay na bala. Mayong hapon dito Wilma Jonali Peñafiel Templo. Salamat gid. Inday Atiya Kimeriman, mayong hapon man sa imo. Yes, Sir Melili, salamat live sa Bonis Cafe. Watching Tawit sa mataw mga programa. This is my life. Salamat gid, sir. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am Wilma. A blessed weekend. No? Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Yes, good afternoon, Marjorie Ward. Salamat sa imo. Kag mayong hapon, Tita We, keep safe and good health always. Salamat, Sir Hil Javier. Si Sir Hil Javier. Thank you, Ged. Tita We, monitor lang ko diya sa Barangay Pandanon, DSB. Yes, Ma'am Christine Menias Villalobos. Salamat, man. Good afternoon po, Tita Wilma from Sagilon family. God bless. Rita Jane Panonsiales Sagilon. Salamat gid and good afternoon dira sa imo, no? Annalyn Villa Esther, salamat. Good afternoon kuno. Kag ginatanaw ko di pa kun naara pa da sila. Good PM and happy weekend, Tito We. Kag tama gid hambal mo gapahunay-hunay na kami diri. Samtang gaupod sa imo programa, kami ni Day Thelma Iguico, Lydia Bibing kag Jennifer. Salamat gid Tita We and God bless. Okay. God bless you always. Likewise, ma'am, sa inyo man dira tanan-tanan.
Ma'am Richelle Fulgencio, Susana, mayong hapon. Aha. Kag Marivic Higan Talavera na Good PM Action Radio. Hi Tawelms. Ga-monitor kami subong Yes, salamat gid Inday Marivic Higan Talavera. Rita Jane Fanonciales Sagilon. May damo gid nga salamat sa imo man okay, thank you. Relax lang ka mo ha. Dugay dugay may i-share man si Tita We. Bilang tawon tada sa aton si Inday Ronnie Trava. Good afternoon. Siling ni Inday Ronnie Trava. About Tawe, good PM monitor lang kami ni Mary Grace Hipes. So, mayong hapon lang da kay Inday Mary Grace Hipes kag sa imo man Inday Rons. Miss Jane Candido Hildore, hi Tawe, good afternoon. Okay, kag ara siya. Yes. Ay kayo, lang ko bless sa imo sir. Relax ka lang na bless sir. Okay, balikan ko lang ng inyo mga messages. Thank you, Ged. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon!
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol. Pasiplatan ko kadali ang aton sa ni text hotline. Good PM ta, ako yata, bisan damo kobra sa balay. Ay, dalaga gihapon ko kung tanawan. Hihihi. I don't like losyang ako nita si Cecil. 1757 baw, dago ka-inspire man kita mamati sina. Ha? Good PM tawi, greet ko lang da si Hana sa Gilungan. Kag si Juana sa Bacolod ga, halong kada hamis na kita 1780. Amo lang na anay kay ma-share kita sang aton sa informasyon sa sininga hapon. Kag kinahanglan relax lang kag mga iloy para gid ini sa aton puluyan, hindi lang para sa kaugalingon sang aton mga anak, pero para man sa aton kaugalingon. Nga ikaw iloy, imo lawas dapat mo man tipigan kag dapat mo man halungan. Hindi man magpasobra-sobra pabugat. Kay kung magbugat dako, mabugat man maghulag kag maluyang lawas na ito na. Ganing i-share ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon, mga pamaagi ini, no? Mga pamaagi ini para nga mag-lose weight ikaw, no? Nga maghugos ikaw sa husto iya nga pamaagi. Yes, in a right way. Kaya nga ang iban gusto mag-slim, gusto mag-lose weight, ginamiss nila ang tatlo ka, ang 3 regular meals na baglagi nga ginatawag. Or if nakikisa, away na ko yaga pamahaw, kay gadayet, kumain ako ka pamahaw, kapanyaga na lang ko. Di ko manyaga, katudo-tudo man ang kaon mo, lose weight bala ina, anak, hindi ina lose weight. Halit na iya sa kaugalingon mo. Kinahanglan kung mag-lose weight, ikaw inang amat-amat lang. Amat-amaton mo mga ginakaon mo, amat-amat mo buhin, inang mga makalalit nga pagkaon sa imo lawas, di ba? Ina ginasulit-sulit man ni Tita Wilma sa inyo, pero ini nga mga tips sa karon ngapon para man sa iton mga iloy. Una-una, sa mga iloy kag syempre sa tanan nga miyembro sang pamilya man. Una-una para sa mga nanay. Nanay, kung magmamerkado kagani, when you do marketing, paamo ka na bala. Kung magkadto ka sa merkado kag mamalaklon, kung magbakal ka, kadto ka sa wet market, kadto ka sa karnihan, kung magkadto ikaw sa karnihan, kinanglantan, awon mo man ang baklon mo, karne, pilion mo man ang karne, karne man sa baka or karne sa baboy, kinanglan tulukon mo man na, hindi masiling ka lang, pabakla ko karne sa baka 1 ka kilo, dason 1 ka kilo man nga karne sa baboy, kinanglanay, or iloy, tulukon mo gid, kundi na yon nagakabit ang karne sa baka kag karne sa baboy. Tanawan mo, pilion mo ang karne, nga jutay ang tambok. Ang tambok amo gina, ha, tandaan mo na ipasiparar kag siyempre kung makabakal ka hindi gina iya malikawan nga may tambok ang mabakal mo, although nga nagpili ka pero may ara gamay, so himuon mo naman isiparar mo ang tambok sa unod antes mo lutoon. Ako muna kung makabakal ko baboy kang magluto ginauna ko ng mga tambok kay nga ginakuhaan ko mantika. Tuon man tapos hindi siya sumod gali kaunon kung wala na siya mantika. Try nyo bala na. Antes nyo hindi mostly basta karne ginagisa nyo anay. No, ako na unahon ko ng tambok, di ba? Kung daw wala siya kung daw wala siya mantika, usikis siya gamay nga salt or asin na kag sanlaga gagwa ang iya sini nga oil. Pagkagwa na sang iya oil, kung damo na siya magisa gani
sobra isa kutsara kung kaysa gani damo, separate mo gina siya na binlan mo jutay kag amo ang pagisa sang imo gilisahon. Na gamay man lang na siya. Okay. Dugang pagid. Isa pagid mas isa pa ka pamaagi, mas healthy gali mga iloy ang pagsugba, no? Pagsugba o kun pag-steam sang pagkaon sang sa prituhon permi. Ako kumpormi ko na. Pero kun sugba naman nga sunog, tandaan nyo, likawan nyo yung sunog kaya muna makahalit sa lawas ng tao. Di ba la? Ang sunog inang gaitom-itom, hindi gid, pangwaan nyo gid na. Ako ga advice gid ko na. Pero kung pwede pa man lang ma-steam, why not? Galing mas nami gid yung sabor sang sinugba. Pwede kita makasugba, bakal ka mo dahon, masiling tawe, why diya dahon sa amon? Kay ti ari kami sa syudad, ari kami, mga simintadong palip. Sa merkado, may mabakal ka mo na-roll na nila nga daan nga dahon. Makabakal ka 5 ka pisos, 10 ka pesos. Boy, di mo man lang mabutang sa ref. Pwede mo siya mabutang sa ref, putson mo siya para hindi siya dali man nga malaya or maluo. Tandaan nyo ina mga anak. Pwede magsugba sang karne o kung steam ninyo, pwede yan. Pagsugba sa nasiling ko, pwede na siya. Depende sa inyo. Basta kung kabalo ka mo magsugba, nga hindi siya yung masunog, maayo, the best na. Ang pagid, ang utan, nami pagid ang utan, kung pwede siya masugba, if not, steam mo man. Hindi nga lagaon para sang okrang na usually is nanda naton is lagaon na to ng okra na may steam. Kaya nga wala na sa sustansya kung lagaon mo siya doon niula mong tubig to ho. Ako kung mapabukalan ko ginman siya, najutay ko lang tubig. Pagkatapos na ginakuha ko ang tubig, ginapugaan ko na lang siya kalamansi butangan jutay nga honey ka ginainom. Kuha mo siya na. Pero nami ginman iban ginasampaw lang sa tinigang pro di bala pwede gid siya nga istimo kun isugba ang mga utan, pareho may talong, okra, dahon kamuti, pwede mo malapuhan. Or ang kamuti, pwede mo siya, ang dahon sang kamuti, pwede mo siya masugba. Putso mo siya sa dahon sang saging. Natilawan ko na, bisa nang ubos, gini isang amargoso. Okay? Kung gusto naman basta mga sugba-sugba, di malikawan, sausawan. Basilita nga sausawan nga, malaway ka gidayon, di ba lang? Pwede man, kung gusto mo, healthy nga sausawan sa imuutan, try mo, kuwan lang inang langgaw bala. Langgaw lang gid as in langgaw sa lubi, halin sa lubi or sa tubo, di ba may amo sina nga langgaw na pwede ina. Or if not, kalamansi or lemon. Butangan mo siya gamay nga, squeeze mo siya. Nasaan butangan mo lang siya jutay na asin, butangan mo sa jutay na asin, jutay na brown sugar, kung may honey ka, honey na lang. Nami siya mo ni sausawan mo, nami siya. At least healthy na. Kag nagabulig pa sa pag-lose weight mo. Kay ti basta aslum, nagapa-lose weight ina. Another one. Sa paggamit naman sang oil o kun mantika mga anak. Kung magamit gani mantika, porti ka damo. Jutay lang. Jutay lang ang ibutang. Bisan gani, sa mga nanay nga nagaluto or sino man na nagaluto sa sulod sa aton panimalay, kalabanan bisan pinaksiw, magpaksiw ka na patuluan mo gin mantika, bawang iba niya damo-damo gid, tinulo okay lang na. Kung kaya man lang sa powers mo ang olive oil, much better, pero mahal-mahal ang olive oil, gamay lang na patulo-tuluan mo lang. Tatandaan lang naton nga ang oil may calories na. Ang oil may calories nga sa diin pwede ina nga makapasaka sang imo cholesterol. Tandaan nyo na sa mga mahiling magkaon sang pinarito na. Okay, sa pagtimple naman sang pagkaon, sa pagtimple naman naton sang aton mga ginaluto para sa aton pamilya, mother dear or tita or tito lola or lola, hinay-hinay lang sa pagbutang sang asin. At kay naobserbahan tagin man ang mga young ones,
mga nagaedad ka na 60s and above, di ba? Gusto mo, hindi na tama ka. Asin kay maparat na para sa imo. Pero sa mga kabataan, no, maning kalasay mo sa pangluto mo, maman, kalasay mo sa luto mo, taman ako malasay, gid man kuya, magtimpla halin sang una. Di ba? Sa pagtimpla, kinahanglan, hinay-hinay lang. Kay nga, ang asin, kontra sa mga hypertensive, ang may mga mataas ang dugo. Kag kontra man sa mga may heart disease, sa mga may balatian sa korazon. So, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang gid yan. Na? Sobrang asin, sa nasiling na ni Tita Wilma, magkapa-high blood. Kag, makapaano pagid. Inabalang nagapamanas balang imo mga batiis, palang hubaw-hubaw ang batiis mo na sobrahan ka asin. Mo nag-wonder ka kay nga mahilig ka sa mga parat kag sa mga maalat na. Isa pagid kon insakto na tawe, no? Kung nagapreparar ka naman sa pagkaon, no? Ato kagina timpla to sang pagkaon, subong ko ikaw nagaprepara sang pagkaon? Ikaw nag-arrange ang lamesa? Ano mga pinggan? Yung lagpad-lagpad, gidaya. Pero sa akon pinggan gamay. Hindi yan, regular lang. Pero kung ako yung mag-arrange, kaya nga kung ako magbutang sa lamesa, gusto ko lapad para sa ila. Kaya mabutang na nila sudan da yun. Nabutang nila sudan kanon, dira na lang kagang ang ilang mga bukog-bukog, no? Di ba mga bones nila, mabutang lang nila sa kilid, o amo sina, amo nang ginatudlo na itong sa mga kabataan na bingas na nagdalako na subong na. Pero sa mga nag-diet naman, kinahanglan gamiton mo gamay iya nga pinggan. Gamay iya nga pinggan gamiton mo. Inabilang do mga 9 inches lang ang iya diameter na taksa. Kung ano kadako ang 9 inches. Ang 9 inches, 1 inch niyo ang aton sining kamalagko pakuloa bala. Halin sa kuko pakadto sa joint. 1 inch na siya, tisyam ka muna. Hindi ka magbakal sa 12 inches ang kalaparon kaya pag gusto-gusto ginakaon. Kag kinahanglan maanad ikaw. Disiplinahang imo pamensaron. Kontrolang imo pamensaron. Anada gid na siya. Nga kinahanglan ay magkaon ko jutay lang gyud na kag kun magsando ka sang kanon kag sudan jutay lang gyud. Ako sang una hindi ko pala makini kuya sa sudan sang uben tabala i-recall tabala na sang una magkaon ka laban ka kaon sudan kanon makini sa sudan. Subong pagkauna ko, 2 ka kutsara nga kanon, hindi mo na, natuod no, na, kay nga, mga anak, kung imo mahibaluan, kung ano ang hatag sa imo sang, damo nga kanon. Importante gid may rice kita, hindi pwede nga wala ta rice. At least may ara kita rice, kay gahatag na sa aton energy. Pero too much rice, especially whiter, the whitest rice, manamit, damo-damo na siya, makuha mo da nga sugar, mga anak na. Kinahanglan, kontrolon na ton, ang aton sinipaminsaron, jutay lang kuhaon, mga, di ba ang sausto nga diet, 1 cup of rice, matamat kung pwede mo pagani malesen, much better. Kag kung magkuha ka man sudan, hindi man magpagusto, inainsaktuhan lang, di ka kanamit, gidbilit itawe mo. Importante is na tilawan mo lang ang manamit nga ina. Na. Kaya kung pagustuhan mong imo ginawa, imbes nga mag-lose weight ka, mag-gain weight ka na. Kung ano pa kag kung ano lang nabutang mo sa pinggan mo, amo lang ng kaunon mo. Na. Magbutang ka naman sa pinggan mo, hindi pagusto nga damo-damo, inang tansyahon mo lang bala nga maubos mo na siya. Na, kinanglan gid. Kay nga, hindi gid pwede sa mga naga-diet inang pudyot-pudyot lang. Masiling pudyot-pudyoton ko lang na kung inang another round ka sang serving sa plato, sa pinggan mo. Hindi na pwede sa mga naga-diet, kag hindi gid pwede ang second serving. Kinanglan magkuha ka to, inang insaktuhan lang sa imo, enough na. Mga nanay, ari pagin. Mga nanay, i-remind naman sa inyo, kung sinuman sa pamilya ang naga-diet, hindi pagpilita nga ubuson ang kung ano nga ginbutang sa pinggan, dapat ubuson gid. Kay nga matambok man na sila na kinanglan, ipaintindi talang sila nga kung ano lang makuha nyo, masarangan nyo kaunon, amo lang na.
hindi magpasobra. Kaya nga ako magsobra, piliton taman. Hindi ako batasan ko man amo na mo, no? Tuod gali hindi gali mayo. Amo na nga ginamataman ko bisan sa mga kahinablusan ko sa mga apo ko sa mga hinablus ko kung magkaon. Ay kung magkuway ng gustuhan lang, kung gusto pa magkaon kaon kuha naman liwat. Kaya nga ako hindi maubos, hindi ta kamo paghalinan sa lamisa. Hulaton ta kamo hasta sa aloton ta kamo hasta karon sa gabi. Mamo ko na hulaton ta kamo hasta karon sa gabi. Mata-mata lang kaon ubusa. Kay nga ang ako naman dira punto, ang iban wala sang may ginakaon. Tapos kamuuyangan nyo ang ginakaon. Makuha lang sa ibutang sa pinggan kag maubos lang. Hindi gid pagpasubrahan. Kay kung magsobra sa pinggan kag hindi nakaya sang inyo tiyan, diin matupa. Di bala iula sa damog na. Pinsaron yung iban nga kabataan nagahibi kay wala kaunon. Gani, ipabatsyag taman sa ila. Pero this time sa mga nanay, kung may bilin, may mga leftovers sa pinggan, hindi pagpilita kung silang nag-diet. Next time, hambalon mo lang. Next time, hindi na muna. Kontrolon. Ang husto-hustuhan lang. Okay, dugang pag antes magsugod kaon. Ay na namigin man na sa gapati ko na. Nga antes ka mo magsugod kaon, inom ka mo ana isa ka baso nga tubig. Para mabatyagan nyo ba lang nga medyo dumay unod-unod ng tiyan nyo? Na. Kung if not naman, kung may ara, dira sabaw, na higop ka mo anay sabaw before ka mo magkaon sa solid foods. Ako nakita ko gina. Na, kag naaprubahan ko gina. Kay kung mag-inom kita sa ning liquids, let's say, water before ka mag-start kaon o kung higop ka anay sabaw, isa ka gamay-gamay nga yahong. May mabatyagan ka ba lang satisfaction gamay sa pensar mo nga ay do na busog na kuhaonan. Kaya do ka namit man sinao. Pero kuha ka kag makakaon ka man gihapon. Aari na magbuhin sa pagkaon sang kanon, no? Lessen your rice, na buhinan gid ang pagkaon sang kanon. Kung sang una magkaon ka tag 2 cups of rice, kung makakaon pa gid ka mo sa unlimited rice, ala pag gustuhan ay himuon mo na amat-amat nga malabot mo sa 1 cup of rice. Amat-amat nga gamayon. Kag syempre sa katapusan mga anak, na hinay-hinay lang ang pag-diet, na mga iloy hinay-hinay lang na painchindi sa aton mga anak ang mga nagadayat kag kun ikaw man kag gusto mo mag-lose weight, hinay-hinay lang, hindi iya ay nang sudden nga pag niwang naton kay may balik na sa lawas ta, hindi nyo pagpagutumi ang kaugalingon nyo, kaon lang, bilog nga adlaw pero gamay-gamay lang, jutay-jutay lang. Kung may fruits dira, mayo man gani. Kung daw gutom ko ba do may apple to, kaon ko biuto do okay man. Or let's say may saging to, kaon kay sa kabilog okay man. Or kung may pandesal da, pwede kaon kay sa kabilog pandesal kag mag-inom tubig, okay na ina. Para nga may unod lang ang imo tiyan sa masami nga hindi ikaw magutuman. Hindi nga silutan mo ang kaugalingon mo kay gusto mo mag-lose weight, hindi kay mo iya magkaon, ay tihoo, balatian ang imo maangkon. So, kung plano na, good luck. Kung magplano na ginman ka mo, planuha gid ninyo kag i-implementar. Kay kanami kung mag-an ang atong lawas. Pero hinay-hinay lang. 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Yes. Karon na lang na may reactions na ito na pa-commercial ana kita. Mabalik si Tita Wilma, dugay-dugay. Okay. Marly Gonzaga. Si Marly Gonzaga sa mga naka-online dira. Mayong hapon Tita We, tama gid. Hindi magkamasa, correct. Hindi pagkamasaan ang pagkaon, di ba? Siling man ni Ma'am Marjorie Ward, Tita Wilma, kaon lang in a medium size. May dala nga exercise, ma-maintain lang ang imo weight, kag wala in between meals. Perfect, Ma'am Marjorie. Pakigwit kay Janice kag Keith Luwell. Pabalan. Insakto na. Keith and Luwell Pabalan. Stella May Ayalin. April Villanueva. Nikki Pahilagaw. Going a jar of Gimaras.
More power to your show. To Wilma, good afternoon. God bless you. Yes, Keith Luel Pabalan. Salamat, Gid. Keith. Ray Flores Barriog, gamay yung hapon, Tita We. Yes, sir. Good afternoon. Araman si Sir Robert Roma. Good afternoon, Ate Wilma. Yes, salamat man sa inyo. Hello, ta. Good afternoon. Please greet kay Baby James. Salamat, Gid. Kate Ashley Garcia. Good afternoon. Tita Wilma from Sagilon family po. Salamat, Gid. Okay. Silo Tedi sa Piak. Merly Gonzaga. Okay. Ray Flores, yes, salamat man. Rita Jane Fanonciales, salamat kag mayong hapon lang sa imo. Toto Eric, salamat. Salamat gid sa imo man nga pag-upod kay tawe paamo kay na bala love gid ya ba. Na? Okay, uway na siya. Dali lang pangitaon ta kay nadula siya. Kay gusto ko gid may ari diri nga makita. Pag may greetings ta bala kay isa nga hindi ta sila matandugan. Nanugon man ko kag na ano man ko sa ila na. At Kim Fernando Bongbong okay. Kay Ma'am Ems, si Ma'am Ems, good afternoon. Manat Ino LNJ, salamat gid. Grace Foss, good afternoon. Kay Ray Flores Barrioga, salamat gid. Martin Gonzaga, good afternoon. Salamat gid. Ba, okay, ara, nagigali sila daya balikon ta na siya balatawe. Kay kadaw kabudlay sa iya. Ayong hapon. Sa imo. Si Inday Esther Bell ay. Salamat gid sa imo Inday Ronnie Trava ha. Salamat gid. Thank you gid. Kag di na to siya tawe. Kay tingala ko man. Dali lang. Hello na. Ara na siya, na. Eat healthy foods kuno, na. Hambal ni ni Kath Luel Pabalan. Eat healthy foods, exercise, such add fruits, vegetables and exercise taho. Inday Kath korek kagina. Okay, ginagwit naman si Inday King Amar. Si Kath Luel Pabalan, si Janice Ang. Okay, salamat gid. Okay, ara na siya, why na, hindi ko na sila makita. Karon ko na lang na sila balikan, na, hindi bala? Ano nang ginapaila-ila mo ya, Inday Rona, ha? Anong ginapaila-ila mo, dira? Relax ka lang da. Salamat, Gidron, sana. Good afternoon. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Wow, si Ma'am Lani Seromiano from Hibuan Capiz. Good afternoon, Ma'am Lani. Salamat, Gid. Pasiplatan ko dali lang ha, nga itong sining text hotline. Good PM, Tita Wilma, palihog lang kugwit sa asawa kong Mrs. Luisa Montesido. Advance happy birthday, 56 years old tomorrow. Greetings coming from your husband, Richalox Montesido, sang Sipalay City. Salamat kay Tita 4608. Okay, welcome, good sir. So, advance happy birthday para buwas kay Ma'am Maria Luisa Montesido sang Sipalay. Halin sa imo loving husband. Tita We, mayong hapon si Rosny, pwede ko kainom Dr. Alfred's mangosteen, choco, kay may bata, kuduwa ka bulan. O, pwede gid sa akon siya gadidi ang ang magsiling tagpila daw wala ko idea mangkot ko na kay Sir Quads. Tagpila ang Dr. Alfred's mangosteen choco. Yes ma'am, pwede gid ina sa imo na. Good PM ta. Ako taya, bisan damo ko obra. Yes, nabasa ko na ni Kagina. Kaya hindi siya gusto nga mag-loose siya. Good PM, tawi greet ko lang da si Hana sa Gilungan. Joanna, okay, halong git. 1780. Okay. So, relax lang ka mo dira. Ma-horoscope na si Tita Wilma. Para sa itong horoscope sa karon niya nga adlaw Sabado, na Marso 12, tuig 2022. Unahon neton ang Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga natawo Pebrero 19 tubtub Marso 20. Sa mga Pisces o mga Piscian, mas mabugat, tandaan nyo lang yun, mas mabugat sa mga Piscian ang kadugo sang sa kakilala mo nga tawo o kung iban nga tawo. Munang sila nila nga blood is thicker than water, di ba? No? Gapanggagwa ginaiya. Kag kinahanglan man Pisces, halong ka lang karon nga adlaw kay basi kon mabutang ikaw sa kapahamakan. Kag isa pagkid, suno sa imo horoscope, ang may rason amo inang dapat mo kumpormihan. Kag hindi mo dapat ibutang sa imo mga kamot ang kasuguan. Bodo kadalom sinahaw. Pisces, abi paghinay-hinay lang. No? Paghinay-hinay lang kung pwede. Mga maswerte mo nga mga numero 1, 3, 29, kag 38. Avocado green is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, magsalig ka lang sa nabatsyagan mo. No? Salig ka sa nabatsyagan mo tungod mabaskog, very strong yung imo ESP o kung imo extrasensory perception. Gani ko na nung ginapamenser mo, himua. Maswerte mo nga mga numero 5, 22, 36, kag 39. Your lucky color is aquamarine. Dira sa Isabela, ba si Inday, wilang ma-inosensyo mayong hapon. Ha? Mayong hapon gid sa imo. Ophelia Garcia, mayong hapon man. Salamat. Mami Diana Consolation, salamat kag mayong hapon sa imo. And of course, kay Mami Pilar, Nanay Dayan.
Mayong hapon lang dira sa inyo. Tawams, monitor lang kami diri from Victorias, Inday Bella, Rendon. Padayo na, Tita Wilma. Ara na kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus, suno sa imong horoscope, kinanglan magpakaisog ka lang, no? Magpakaisog ikaw, pabakurang imo kaugalingon sa posible matabo karon nga adlaw. May ara ikaw, eksperyensya, nga daw hindi mo gid malipatan. Maswerte mo naman nga mga numero 8, 23, 28, kag 39. Gray is your lucky color. Kadtuan na ito ng mga Gemini. Ang mga Gemini, ang mga natao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, hambal sang imo horoscope or suno sa imo horoscope kung makahimo ikaw sang sala. No? Kung makasala ka ginman, hindi ka dapat maghinulsol. No? Kabigon mo lang ang tanan nga leksyon ina sa imo nga hindi na dapat masulit pa. Tungod suno sa imo horoscope, life must go on. Amo ginaiya, may husto, may sala kita nga mahimo. Kay nga atawo lang kita, hindi kita perpekto. Maswerte ninyo nga mga numero Gemini 20, 29, 34, kag 42. Your lucky color is yellow. Sa Cancer naman kita, Tita Wilma. Ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Oy, Cancer. Ang napagkit, ari naman siya. Ang napagkit sa imo dari horoscope, makibot ka sa makita mo tungod daw hindi ka gidya magpati. Ano ina? Abi pa siya. Ay, hindi ka magmarites. Relax ka na. Mangkot ka pa imo. Iyago na nung ilang kunto. Hindi basta makibot ikaw, Cancer, sa makita mo. Kaya nga, daw hindi ka bala magpati. Nga, amuna, matabo. Cancer, isa kaanay insidente ang masulit iya karon nga adlaw. Maswerte mo nga mga numero 6, 18, 22, kag 34. Your lucky color is red. Katuan na ito ang mga Leo. Yes, Leo, Hulyo 20. Tubtub Agosto 22. Bao ang mga Leo tungod sa kadamuon sang ila mga trabaho. Paamo ka na balang, na? Amoy na, basta damo ka trabaho, gamit ka sang imo kusog, mabatyagan resulta, makapoy ikaw. Makapoy ikaw, kagamunang nabatyagan mo subong iya, kakapoy kid, na? Magpahuway ka para nga magpagsik ikaw, Leo, na? Once nga magpagsik ka, makita mo ang palibot mo, happy ikaw. 13, 14, 26, kag 37 mga maswerte ninyo nga mga numero. Jade green is your lucky color. Ang akon mga bata, tudluan da sang ila iloy kun magkaon, wala gid may mabilin sa ila pinggan. Kag sa mga apo ko, ginatudlo sang ila iloy, kay kainugon nga may mabilin. Correct gid ikaw, tiwagi ko na action, Wilma. Sa Rufino, insakto gid in. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time. Relax kay magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mayong hapon daanay. Manamya ako nagsitawe, ano? Manamya nagsitawe dira sa may Axe Meat Shop. Para sa lang ako nagpamati, na? Sa Axe Meat Shop, mayong hapon lang dira, no? Sa may Bangga Sawmill, sa may Barangay Bata. Dira man sa may hub-hub, sa mga Habab Warriors, mayong hapon lang dira sa inyo sa purong magbinuligay. Salamat gid kay Nanang Laida kag kay Nanay Lina Binet kay Mando sa inyo mayong hapon kay Mama Irma mayong hapon man. Salamat kay Chay Pingot kag kay Chay Ronia sa Abner family. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Nang Helen kag kay Nang Joe Bacalco sa San Enrique. Salamat man. Kag ay si Tay Benito Magbanwa dira sa may Banwa sing Kawayan. Mayong hapon lang dira sa imo. Kay Alma Gonzalez Posisyon. Kag kay Nining Malu, kamusta? Mayong hapon lang. Kag kay Tuto Larry Fuentes. Kay Bibi Rushton. Kay Inday Sally. Kay Kian. Kag kay Tuto Nonoy. Kay Tuto Nonoy. Kay Nunoy. Tuto Kian. Kamusta lang, na? Ay nga mga anak kamuho. Kay Manang Perla. Kag kay May. Mayong hapon diraman sa Bet Store. Kag sa Guard House. Dagali sa My Country Homes. Phase 1. Nasa Barangay Estefania. Salamat gin. Mayong hapon lang dira sa inyo, na? Kay Inday Sandra,
Kag kay tatay ni mo dira mayong hapon man kag madamo gid nga salamat ba dali lang dugangan tay nakaw na aton sa ni greetings dali gid lang kay tapuson anay ni Tito Wilma mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope sa Virgo na kita Tito Wilma nga pamati siya kung no, hindi lani mayong hapon liwat, ana. O, sa Virgo, ang mga Virgo naman naman ni mga natao, iya, Agosto 23, tubtob, Setyembre 24. Virgo, ay, hindi mo bala pagpakanubuon, no, ang hinimuan sang iban. Lubusingon do, hindi mo dapat paghikayan or let's say, basta hindi mo siya pagpakanubuon kung ano man ang iyan himuan, ha? Kaya nga, may ara man nga mga bagay nga hindi nila masarangan mo. Doon mo na bala, gani kun, aman niyo, hindi mo pagpakanubuon ang hinimuan sang imo isig katawo. Kaya may mga bagay nga may ara man nga hindi ikaw makasarang maghimo nga masarangan nila. Di ba? Check to? Yes. Na. Muna Virgo, i-appreciate lang, okay lang. Kung may diferensya, suggest ka lang. Maswerte ninyo nga mga numero 8, 14, 36 kag 38. Red is your lucky color. Sa mga Libra Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, ang mga Libra amuning may mga bulawanon nga mga balatyagon, mga dalayawon nga mga tao nga ina masiling naton bala ina tungod sang ila handom sa pagbulig na ila handom nga makabulig sila sa mga tao sa ila palibot bisan nga sila mismo sa ila kaugalingon ginakulang sila na hindi may ara ginainga tao ya nga bisan wala siya pero mabulig pa na siya gyapon. Mami, di ba may ara sina nga mga tao kag ina nga mga tao ginagrasyahan sang Ginoo. Libra, baba mo kay na bala. Amo ginaiya ang life, di ba? So, bulahan ang mga tao, nga mga mabinuligon. Pero kinahanglan Libra, suno sa imo horoscope, unahon mo man ang imo kaayuhan, kag ang imo kaugalingon. Kung may sobra, amo ang imo pagpaambit. 1, 4, 31, kag 40, mga maswerte nga numero, white is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob, Nobyembre 22. Ang mga Scorpio, mga maayogin man ang mga tao, di ba? Kaya mo na hambal sa inyo horoscope po, Scorpio, maayo ikaw nga tao. Mabuot ikaw, mabinuligon ikaw, kag maayo ikaw makigbagay. Wow! Pero, ang hambal sang imo horoscope, hindi ka basta-basta maghatag sang imo pagsalig. Kay base kung abusuhan ang imo kabuot, ang imo kaayo, ang imo pagkamabinuligon, kag ang imo maayo nga pagpakigbagay. Maswerte nga mga numero 8, 15, 39, kag 43, blue is your lucky color. Kantuay natin ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman na taon Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Sagittarius, sa imo horoscope, medyo mahuyang-huyang, mahina-hina ba? Na, hindi namin imo subong, ang imo subong panunaw, ang imo digestion. Ang imo digestion medyo mahuyang-huyang, gani halong ikaw. Halong ka sa mga ginakaon mo. Kag maghalong man ikaw para wala ikaw sa mangin problema. 12, 19, 23, kag 41, mga maswerte mo nga mga numero, maroon is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtob Enero 19, ang mga Capricorn ba, do ka namin, kaya do ka tao, hay, isang palibot sa mga Capricornian subong na. Matawhay ang palibot, matawhay ang panahon para sa inyo. Di man namin, gid, kang makahatag man kalipay sa inyo Capricorn, ko mga pareho man ninyo nga mga Capricornians. Kag so far, weekend, daw wala kagid problema sa bilog nga adlaw. Mga maswerte mo ninyo nga mga numero mga Capricornians 15, 20, 29, kag 33. Your lucky color is brown.
Katapusan na ito ng zodiac sign Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarius, hindi magagay problema, kaya natural lang na iya. Na normal na isa tao ang may problema. Amo nang hambal sa imo horoscope, sa tag sa katao, normal ang may problema. So, take note, Aquarius. Kagtandaan, hulam lang ang aton kabuhi. Gani, hindi mo ina dapat nga uyangan. Ha? Sakto na ang aton kabuhi hinulaman talang ini nga hindi naton pag-uyangan nga dapat naton hatagan importansya kag dapat naton tipikan. Gamita sa husto kag maayo. Masuwarte mo nga mga numero or ninyo nga mga numero 5, 14, 39 kag 42. Red is your lucky color. Ara si Tuto Eddie Laos. Tuto Eddie Laos, good afternoon. Ara lang sila kuno ni Nana Isabel ga monitor dira sa may Victoria City. Okay, salamat gid. Gapamati lang na ako no si Inday, si Inday Lani Rumiano. Salamat gid. Rosalie Karuskay Diket, hi Tita We from Bacolod. Okay, salamat ma'am and good afternoon. Ay, okay lang na siya, di ba la? Ashley, Kate Ashley Garcia, tawe, good afternoon tita. Kay nanay ko kag tatay ko. Kay nanay niya Girom kag tatay niya Ruming. Dinoy, maayong hapon lang dira. Salamat gid. Nga nalipatan? Wala. Okay. Kay Joseph, maayong hapon man. Kag thank you gid. Kag sino pang nalipat gali si Tita Wilma. Ang ginapangabay di nga public service sa aton dali lang gid. No? Kay basi bala nakitaan ninyo kang nabudlayan kamo sa pag-uli sini. Kung may nakita kamo dirang camping bag nga color yellow kag black na wigit na sa tricycle nga nagabiyay halin sa LCC Bacolod kag Barangay Granada ina sang Domingo na nabilin, no? Alas 4:30 tubto alas 5:30 sang hapon Marso 6. May uno din nga importante nga mga dokumento. Palihog kung sino man ang nakakita sina, no? Dulong lang diri sa estasyon sang Action Radio kung di pwede man tawag lang kamo sa cellphone number 0938-224-5794. Again, 0938-224-5794. Ang nagapa-action si Inday Emma Agustin. Kung nakita nyo man, iuli kay importante gid ang mga dokumento nga ina para sa iya kag kinahanglanon gid. Impunto las 3, Action Radio, Philippine Standard Time. It's 3 p.m. Oras na para mag-premier. Aton 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so salamat gid sa inyo, ha? Kay Avelino kay Sandra Tiglay dira, mayong hapon, salamat gid sa inyo. Wala na si Tita Wilma sang panahon pa gani. Kita magapaalam sa iton pag-updinay sa This Is My Life sa kinini nga weekend. So happy weekend na nga daan sa inyo. Kagang iton Bible verse of the day nga ibilin halin sa John chapter 3 verse 3. Jesus answered and said unto him, Verily, verily,
I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. I can't say goodbye. Happy Sunday and happy family day para buwas. Lunes na naman kita mag-updenay. So standby na sa matang mga drama, mensahe sing paghigugma. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. I can't tell you. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian